Iloilo City Mayor Treñas ang pila ka mga developments ng syudad sa idalom sang iya administrasyon pinaagi sa iya State of the City Address sa Soca. Sa speech sang alkalde ginpahayag sini nga luyag niya nga wala sang Ilonggo nga mabilin sa katabtaban pinaagi sa wheels sa welfare, health, education, environment, livelihood, sustainability nga among roadmap padulong sa inclusive development. Suno pa sa alkalde ginapabugal man sini nga sang tuig 2021 ang numero sang bago nga mga negosyo ang nagsaka sa 26.71% nga nagresulta sa pagtaas ng business renewals sa 4.62%. Nagtaas man sa 5.65% ang gross sales ng registered firms. Samtang ang total investment ang nagsaka man sa 65% nga nagresulta sa tourist arrival increase nga nagdangat sa 255% humalin sang pandemic. Malipayon man ang alkalde nga nagsaka ang employment rate sa 95.1% gikan sa 89.4% sang tuig 2021 mangusang prioritized livelihood kag job opportunities para sa mga Ilonggo. Ginlunsyar man kadungan sang Soca ni Mayor Treñas ang bago nga tagline sang syudad nga may heartbeats in Iloilo City nga nagasimbolo sang sense of pride sa tion nga may bisita sa syudad sang Iloilo. Sa piyak nga bahin gindayo naman sang pila ka mga konsehal nangin achievement sang Treñas administration. Sunod kay Councilor Johnny Young, ginahatagan niya sang perfect 10 nga grade ang alkalde bangod nga makita sini ang nga maayo ang pagdumala sa syudad sang Iloilo kag naplastar sini sang maayo ang mga developments kag mga future plans para sa syudad agud nga magsanyog pagid ini. Bago siya perfect 10 dayaw ginapon niya kay Mayor sa iyang presentation sa video nila sa iyang programa during the pandemic hasta nga nakarecover ang syudad sa Iloilo. Sunod naman kay Councilor Cedric Cabaluna, naluyagan sini ang ginpakita nga positive dissatisfaction sang alkalde sa diin iya ginpahayag nga hindi pa ini kontento sa kung ano ang nalabot sang syudad kag tuman pa kadamo sang dapat nga himuon ilabi na sa traffic sector. Namian lang ko to is not contented, no? Positive dissatisfaction gani. He continues to believe that there's so much more to be done. So we're happy nga tigit presentar niya ang roadmap for the next few years. Kaya ang pagprogreso sang syudad at this stage, kailangan planuhan git sang sakto. Ini si Kabandarang Alex Escalante, nagabandara sang matudod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.